Nakulangan ang isa ka legal expert sa nangin cross-examination nga ginpatigayon sang defense team ni Vice President Sara Duterte sa isa ka testigo sa ikatlong adlaw sang impeachment trial sang Hulyo 8. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Jobert Pahilga, isa ka human rights lawyer, iya ginpahayag nga madamo pa tani ang maayo nga mga ipamangkot kay National Bureau of Investigation Senior Agent John Mark Cadilong nga nagserbe nga unang nga testigo sang trial. Suno sa iya, dapat nga ginpamangkot sang defense team nga nanguna sa cross-examination amo ang kun ano ang gintunaan o kung nag-trigger sa emosyon sang Vice Presidente nga nagresulta sa pagpamahog sini nga ipatumba sanday President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos, kag anay House Speaker Representative Martin Romualdez. Pahayag ni Pahilga, pinaagi sa sini nga palamangkutanon, mapakita sang kampo ni Duterte nga bayara sang nangin madalom nga rason sa nangin kontrobersyal nga video ni Duterte. Madumduman nga ang nasambit nga screen recorded video ni Duterte ang resulta matapos nga gin-cite in contempt si Office of the Vice President Chief of Staff Zulaika Lopez bangod sa ginaaligar nga misuse of confidential funds ang opisina ni Duterte, kung sa diin gintuyo man nga dalon si Lopez sa Correctional Institution for Women nga ginkainit kaulo ni Duterte sang tuig 2024. Matapos ang nangin desisyon kag pag-transfer ni Lopez, didto na kag nagpagwa sang statement ang Vice Presidente nga kun may ara sang magpatay sa iya, may ginkuha na siya nga o kung may ginkuha na siya nga hitman kag ginmanduan nga patyon man sanday President Marcos, Liza Marcos kag anay House Speaker Martin Romualdez. Notice ko medyo bitin ako sa iyang cross-examination. Gin-lay down nila ang ila defense on this ground. No? Supposed to be na-trigger ang Vice President maghambal sina because of threat to her family and of course sa natabo sa iyang chief of staff. So kung amo na tani, pwede nila na na-squeeze dito from the witness, no? Pwede nila na pamangkot, nag-imbestiga ang witness. So dapat napamangkot ang context ng statement ni VP Sara Duterte para maipakita nga nambal niya ni because akig siya, desperate siya, kag may rason nga ang hambal niya ni hambal gani may conditional ini nga mga statements.